sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon! Ay, patrol! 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 Siguanta-7 minutos nakaligas sa tag ng alas sa Nueva Aksyon Radio Philippines Standard Time. Maayong gabi na naman. Silawat, good evening sa atos sa mga ka-aksyon. Mapalazon ka man, Visayas sa Mindanao. Inyo pala tunturan aksyon at patrol. Arin naman liwat nga mag-aarangkas ang mga balita. Sapit sa 30 na. Sa katapusan nga Webes sa Seringa Tuig 2021. Webes pro kita dari anay temporaryo. Nga magapungko sa Seringa Trono. Kay mayara sang importante lang nga higutar ang regulang anchorman action Eric Magbanwa. Sa siring pila na lamang ka oras, pila na lamang ka minutos, kag segundos ang nabilin. Magababay na sa aton ang tuig 2021. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya. Dali na lang, malapit na lang, nga magababay sa aton ang tuig 2021. Kag mag-say hello naman ang tuig 2022. Halin sa ginatawag nga Year of the Ogs sa mga 2021. Pakadto sa Year of the Water Tiger. Tiger. Ang sunod mga ka-aksyon nga tuwig ang 2022. Kasi kung mag-ala tigri-tigriho naman ang mga tao, bla. Kabay pang hindi lang. Ang Year of the Water Tiger. Kabay nga bangin isa ina kamaayo nga tuwig. Para sa aton tanan. Kamay pa nga ang Year of the Water Tiger. Amo na sa ang makasumpong ni COVID-19 sa pagsunod sa siring bagong tuig. Kabay nga ining si
Ini si COVID-19 magababay man sa aton kag basi pa lang kon sa 2021 maupod man sa babay bla no sa 2021. Amo na ginapangamuyo tagad. Isa ka adlaw, isa ka oras, 59 minutos amo na eksakto gid. Isa ka adlaw, isa ka oras kag 59 minutes kag 40 seconds ang nabilin antes mag tuig 2022. 1 day, 1 hour. 1 day, 1 hour, 59 minutes and 29 seconds. Mali na lang na eh. Sa kada patak sang orasan ginabantayan kag subong uso naman ang bantayanay. Usong bantayan ay subong bantay si ihado kag ihada kay maninoy kag maninay. Mayaraman lain ang ginabantayan. Ang ginabantayan way si iban ko ding hulag sang isig kaparihon niya. Ang obra pamantay nga may paaman pang tulo chismis. Kamay pang hindi nga pamatasan mababay man na sa tuwig 2021. Ang mga balain nga pamatasan subong nga tuwig 2021. Kamay nga iupod din ang mga ka-aksyon sa pagbabay sang sining tuwig. Kag sa pagsunod sang tuwig 2022, ang lain nga batasan dulaon kag baguhon. Mangin mapinalanggaon, mangin mapisan, mangin matinumanon. Hindi malayo nga kamo ang tupan ginsang grasya, kayuhan kag maayo nga boss damlag. Basi kibot lang kamo nga sa inyo sa nga pagbugtaw. Kamo isa na ka milyonaryo o kon milyonarya? Di ba lang, di na malayo nga posibilidad nga mo na eh. Hindi akong kataya kamo sa loto. Kung huwag kataya sa loto, huwag kakasansa mag-milyonaryo. Sa mga gabi mag-aksyon diri sa Bacolod. Kaninahamta nga to sa nga estasyonan, ang Aksyon Radio. Nagatupa kay na ang ulan. Pugtak-pugtak kapag tupa sa ulan pero ti malawig-lawig man siya. Dabo sa nagdagon kag nagdinalagan. Parang ilas ding yubon-yubonan. Ang ilas ding agtangting koy kalipunuhan din di magkalabasa. Kaya kung mabasa ka pigaw-pigaw mo sa nga immune system, amo ginin dagatan mo ho. Lain matsyag. Ano ba lang sitwasyon sa nga panahon subong? Ang siling sa nga pag-asa, ang northeast monsoon amon isa ang ginatuwag nga amihan. Kaya ang ginatuwag nga share line. Amon ni nagadala sang mga lumon nga kag maulanon. Nga panahon nga gina-esperensya naton subong. Si Pag-asa Senior Weather Specialist na Chris Perez nagsiling nga ang amihan gina-forecast nga magsige-sige kag mag-apekto sa manabo-nabok nga mga lugar sa Luzon kag Visayas sa sunod sang 2 tub-tub 3 ka adlaw. Busilingon ang pagsaulog to sang bag-ong tuig mangin maulanon. No, magamaambulan ni okay na ni, no? Hindi lang kun tani pag tupan sang bunok ka ulan bla. Kaya kanugon sa mga ganpang bakal dara ka mga triangulo. Mga kwitis, kaiban pa nga mga limentador, mga palupok kag fireworks. Kung palukpon mo na maka-aksyon na January 1, uli-ulihin na eh. Kura ko gasindi ko sang palupok kag fireworks. Mag January 1 na ang aman. Magsindi ka alas 12, di ba tion palupok mo? Mag January 1, dara ka masindi, bation gaya pulupok mo daw. Dara nga daan sa amon sa barangay Tangob nga sus. Yara na yang sa unahan namon. Once nga magasindi na siya sang palupok, hindi ni bation ng mga tupad balaya daw. Mayara na sa katay nga palupok yang 50 mil mo. O 50 mil palupok.
Pananasa ng inang baskog lang 5-star. 50 mil. Sindihib lang 50 mil kabilog nga katay. Pila ka minutos na. Oh, ayan sa nga kwitis. Inang dalagko balang nga lupok babaw. Galanog bla. Ginatungtong yaman na. May ara sa tuluntungan gidya. Isa kasende. 200 kabilog nga kwitis. Hindi ko mag-upod ka na sa iya. Ay bati ang palupok mo eh. Karong paghalo mag-action dapat na ninyo triplehon na. Kung may mo palang nga mag-sindi ka mo sang pabilo sa ino sa nga palupok. Inang ginatawag nga katol bla. Mo anyo clip. Son laba nga lipak. Magsindi ka mo bala. Tagpila ka pa balang distansya. Para nga tilayo ka mo sa disgrasya. Kag sa mga ganikan na naman kabataan nyo, bow! Bantayin nyo pagkagahon sang Enero 1. Bantayin nyo ganyan maghalaklagaw mapamulot sang sinang mula maglupok ka mga palupok. Ay kadamo na sa mga aksidente mag-action nga nagkalalokpan nga mga kabataan nga gintipon nila ang way magkalupok agin sindihan nila liwat. Di kabataan niya, way niya sang idiyang kalabanan kung anong halit nga tugahon sa lawas nila pananglit nga mabiktima sila mag-action. Ay iban ginakuha ng pulbura sa sulod. Ginakuha nila pulbura sa sulod, ginatipon. Kag ginasindihan nila sang kalayo. Di pagsindi mo sang kalayo, may buwal na yan sige ng kalayo. Damo sa mga guya na sang kabataan nga lukad ay. So importante na rin papel sang ginikanan. Kung may mo palang kigin yung kabataan nyo para mana sa safety nila. Sa kabataan naman, hindi gid pagpalukpa sang firecrackers. Dahil na sang ning watusib la. Pero importante, kung may mga hapong kabataan, hindi gid pakloon sang tamong aso. Dala sang saring mga palupok kanyo. Nakapalain sa ikayong lawas eh. 7 minutos nakaliga sa tak ng alas sa GS Action Radio Philippines Standard Time. Webes kita subong December 30 Rizal Day. Buwas ng adlaw ang Ano Nuevo special coverage sa Action Radio Bacolod. Gawin na niya sang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Sang hindi pa ni Action Radio, sang Banat Radio pala ni. Sa karagabi sang December 31, temprano pa yan, nag-umpisa ng special blow by blow coverage ng Action Radio. Sa una, Banat Radio pa. Mansa way pa rin mag-Action Radio ang DYEZ. Sa Banat Radio pa lang ini, ari na kita diri. No, sa 1998. Kada pizza 31, balbal man kita sa coverage hasta magkaagahon, way na tulog-tulog mo. Pero buwas ka adlaw, lain din mag-bulos aton ha. Bulos aton di buwas ka adlaw sa Action Night Patrol. Way simbahan ko ni si Action Jan Diaz. Kay matilaw man ta celebrar sang New Year sa aton sa nga paloyan. Nasunod sa isip-isip ko 2000 po. Subay ka 21 ka tuig after sang 21 years. Maka kita. Kaulog man ta sang pagsugata sa bagong tuig nga kita sa atos sa nga puluyan. Okay, since nagasulog kita sa Action Radio, nagsulog kita sa radio. Amo malan nga radyo ng isulan ta nga AM nga naglawig tani mo. Una to ya FM to binulan blan to. Dire naglawig sa DYEZ sa Banat sa Action Radio na. Kada 31 sa una ti assignment kita sa bayan sang patrol, nagalambiyong kita. Tugtog nga kita naga-anchor. Malawig-lawig naman na.
Thank you, gina. Sa ato sa mga ka-aksyon. 10 minutos na galing sa attack ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ano ba lang mga balita ka dapat nato sa nga pagkatutukan sa bayan sa balita lokal? Ang rin sa nga bombero kay na temprano pa nag-iningaw kay na sa gabi o kung kay na maka-aksyon mga alas 8, alas 7 nag-iningaw diyo kalabanan sa mga temprano pa nagtulog nagbulog tao angod nga magtungaaw. Ang ginkantuan sa nga bombero sunod sa SM ay hindi iya bombero nagkantuto kundi mga firefighting units. Hindi ba kasunod ang bombero to sunod sa mall? Mga firefighting units na ton nagasunod sa SM Mega Mall sa may North Wing. Ang kalayo kag aso gulping nga nagtuhaw sa ka Korean restaurant ato. Ang mga tao medyo kinulbaan kay nagpuok ang aso sunod sa mall mo. Damo tao sa SM. Pero sa nasa kapag-responder sa mga firefighting units, ang kalayo kag aso dasig man nga napataho hasta nga dula. Ano ba lang ginalinan sang kalayo? Pihoged nga may kalayo, bangod wala sang aso, kung wala sang kalayo. Kalabanan nga mga Korean restaurants maka-aksyon, ako naka-experience man ko ni. Kalabanan nga mga pati gani Chinese may araman ni. Ang ginakahiligan sa mga customer da kay sa lamisa, sa tungaya, pwede ka na makalutok ng ikaw mo. Base ina sa imo pinili nga mga sangkap. Sa kaulingon mga timplada, ang ginalatuan ti siyempre init na siya. Mayara sang switch lang da baka-aksyon sa dalawang mga person sang lamisa. Pwede mo lang ma-on ang switch da. Anong ginalinan sang kalayo man? Pero ang pagluto mo dapat updan mo sang paghalong. Yang investigasyon sa Bureau of Fire Protection aton dugay-dugay nga hibalaon. Ano pa ganyan ba sa mga balita sa bayan sa lokal? Bantayan ay baligyan ay Shabu sa Bacolod. Subong porte ang along. Ang hulag kagtikang sa mga durugista. Nagatintina, nagakapakapa pa. Ang report nga may ara sang ginapatihan bypass operation sa mga gabi. Ato ni sa nga pagkatutukan may initial information nga nabaton kita. Tumulog kay na dari sa Aksyon Radio Bacolod. May babayi kung naging pasakay sa paribado nga salakyan to. Nakitaan may anom ka mga tao ngang armas, 45 caliber pistol. Ang babayi gindala pero subong check ta kaya mayara na sang initial information. Ang nakuha nga to sa nga patrol with action na John Diaz. Ibalon tara dugay-dugay. Kato naman sa nga balita nasional sa News Center, Aksyon na John Dale Salazar. Ang kaupod naman dugay-dugay kato sa nga mga aksyon na unit correspondents. Mga reporters aton, gikan sa nagkalain-lain. Nga mga distrito diri sa Negros Occidental. Ibalaon ta ng mga aksyon ang sitwasyon dito sila sa nga area. Kung preparasyon sa pagsugalaw sa bagong tuig ang paghahambalan. Kaya dari sa Bacolod City, maka-aksyon buwas nga adlaw pizza 31, kansilado ang curfew. Kaya nagliga na 24-25, kansilado man mo. Automatic na ya. Ma-curfew kay mo yang ang mga tao na kasi nubali lang. Sa sari nga mga tanion, ipalaon ta. Nano ang observation na obserbahan sa patrol. Agalibot temprano pa rin sa pila ka mga lugar sa syudad sa Bacolod. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan, kamusta Bacolod? Sabong, please come in. Advance! Happy New Year si Maxon Mar para buwas na nakadaan. Handa ka na? Ready ka na? Ako na ganing preparahan ta mo. So na to, on ginabing day off mo gina. Nan. Baik lang yung may mo Pero kung why... First time ay, no? First time? Correct. Ito dali sa sugod yan. Oo, for the first time, gid. Mga 21 years man. Kasi sa una, sa wala ko ga angkor, si Aksyon nga rin pang angkor sa una, sa coverista,
Dara man ko sa patrol. Ato may duty man Japon. Duty man gyapon. Oh, damo to sa mga eksperyensya namo ni action ani hindi na mo malipatan mo. Sa basta New Year. Oo, kon din to ya ang nagalinupog pa mo pati yung pagsulong namo ni action ani sa lugar. Kagi ko tumbo tong patrol sa kamara mo. Pero kung ano sa jama mo lang. Oo. Oh, kami naman ya pagsunod namo isalud to ka tuig nga may palupok gid nga damo-damo. First year lang to ya. Oo. Pagkasunod ka tuig way na gito masyado mga palupok actionary ka. Oo. Kay Action Mark kay si after to do ginaomat-amat tilaban. Now the 1 year lang gito nga grabe gid ang lirok panay blas area. Oo. Amot siguro nga nagtabo to nga that time Action Marlon nga gabi gid ang coverage do mo gito na batagan to gid nga ano gid mo nang mo gito lang matutuod gid no nga dug perti gid ang sinumbali sa nga mga palupok Action na Marlon. Oo. Anyway, so mga gas libot-libot kami do kalino nga do sa mga ginahod Action na Marlon now. No, duway sa may ginual. Pero may ara dito may area sa matama to naga-video ke. No, bisan ano oras tungang gabi na. No, mga naga-video ke nagid sila yung Action na Marlon. Naga-kinanta. Amo naging usually no. Mayo na lang magkinanta kamo Hindi lang magpinalupok kinabudlagko-lagko ano lang ang katugtunog nga kadelikado pa sa mga kamot ninyo. Hindi to na nagusto matabo. Dumudam mo sa mga record-breaking Action Marlon. Wala ka shorty pa subong ha. Wala pa man injured. Sa kuna temprano pa lang, kasi nang balik na din Corazon Luxino, ay kinaginahalin din sa emergency room kay gay nabot din sa una, mga nagkakalukpan, no? Subong niya, do wala pagid. Wala pagid sa may na-record. Hopefully nga, tub matapos ang bagong tuig, wala gid Action Mars ang may ma-report no nga mo sina nga incident ti abi may kangtanan sining pagsugala naton sa bag-ong tuig. Ang ibang gandan dala may ginan dala sa Black Sun I don't know if familiar of course ko New Year daan may mga 12 fruits di ba? Oo. 12 fruits ginayan ara pag nga daw lucky lucky plate. Oo. Do prosperity bowl bala ka gaapati ka man na. Kung kaysa Ang lucky prosperity bowl, doon meron ako ng bugas. Okay. Kita ko na, may mga papilon, may ara sinsilyo, may itlog pa na gaming opod Kakita ko na doon may itlog na sa Action mga opod, ang prosperity bowl. Depende man na, no? Kung ano doon ibutang mo, basta pagkabalo ko na una, actually doon may mga mining-mining din man isa, mabutang ka na da bugas, hindi may 12 itlog, 7 ka mga papilon nga kwarta, tapos may mga gold coins ka, kung makita ka Action mga lang ilang ginabakal doon chocolate na gani kis among, mabutang ka da depende si mo, butang ka apple, no? Or mabutang ka ampaw, amo na yung angpaw na ito nila, o kung red envelope, or pwede ka man orange, basta tanan nga bilog, no? Amo nang ginapang obra ni Action Mar, do usually common gini siya. Amo na ara dala ginabutang sa lamesa kon bagong tuig. Last year nagamo ko ni. Amo nang natawag nga 12 fruits. 12 fruits na ya. 12 fruits. Oo. Pero pag ginayang bowl Action Mar ni bugas gidya. Okay. Wala pa ginaya. Lain pag ginaya do lucky bowl na ginaparawag nila. Other than the 12 fruits, subong bido ka budlay kompleto ng 12 fruits. Akon to Action dyan sa balay, ang 12 fruits, kulang pa ko to 8, 3 pa lang akon to. 3 lang? 3 pa lang. Oo. Sir, ako man to, timbulog man to. Oo. Ato na to na prepare ko, bali ang una, sarisa. Sarisa? Oo, ikadua. Di ka na sarisa man? Oo, salmon blay Ikadua. Ay, sarisa ka mo to, Gle? Oo, ikadua, tino-tino. Anong tino-tino? Oh, wala ka kilala tino-tino, sus na ano na. Anong tino-tino man? Tipukulon mo na sa... Ano color? Green? Oo, ang iya nga lawas na nga tanom daw kamatis na naknako. Okay, kita ko na. So sarisa, tino-tino. Ang tatlo to bangkiling. Anong bangkiling man? Aslom bla. Aslom nga? Ang aslom bla na nga daw gambay man na siya, ang itsura daw klabasa bla. Pero yellow sa. Yellow na sa. Yellow. Sila na grupo sang garangan. Ano nga ni bangkiling? Bangkiling. Bangkiling. So tatlo pa lang, may 8 na. May 8 pa ko pagitaon. Pwede ka ba mag-kapit kung may mansanas ka? Yakson dyan niya, kung ano niya, hindi ka niya magastuhan daw. Sarisa, tino-tino, bangkiling. Pwede mo na makita si Mugsaran mo. Prutas man
Pwede gini. Ano po yung nagari? So, una mag-impunas lang iban. No? Arab lang, ano na gani, panawag na, hindi man pwedeng garangan, kiduga pastar man iya. Ano gani ginang tambis? Tambis, pwede man. Pwede tambis. man. Okay. May apat Tapos, na. mansanas, be. Arang gina Orange. masanas ya. Ubas. Yung mahal sa mga ubas, 2.40 ang kilo. Seedless na nga, pero may 350, may liso sulod. Chico. Magaling man, mahal man Chico. Subong, mangustin. Diba na, walo ka na. Ano pagid? Lakta ko na langga ka durian ba? Ang durian, pwede guro Pwedeng durian Yes, Langka, luto. Parang gamay pares belang dako, bala mo gamay-gamay ng sarisa tino mo. Kasi Okay, bali patumara to sa perfect, dako ano? Ito mga ng idea, kung may alak ka mo ito sa mong balay, ito may preparasyon kinagadaan yung 12 fruits. Ato na to may langka ko to, gaya pa ng hamot na to, balay. Oy, kata na may turn Okay na to. Dalangita. Pwede man na. Ano po yung ganin na? Kabugaw. Pwede man. Darangita. Pwede na. Kabugaw. Mo ginalista ko di kaya mo ginako ning kwan. Oo, mo na sa mga pang 12 fruits mo dapat. Piyak balay to may kabugaw to Yes, aksyon na Marlon, no? Anyways, amo na ang aton nga pagpreparahan so lamang pagbagong tuig aksyon Mar. Sige. No, para mabalaan sa mga ka-aksyon, no, kung anong ila dapat dira nga himuon. Sige, ang 12 fruits nga ini kalakip na magid man ni isang aton nga tradisyon, no, nga mga Pinoy aksyon na Mar. Okay? Anyways, sa tutunan yung matag palamati, ano may ginamagat sa ko si Sir Mon Lopez, ano na gina-oto yung kadlaw rin man? Fruit siguro na. Prosperity Basket, kino panawag? Ano? Prosperity Basket. Prosperity Basket. Okay. Yes. I-check ta na, check di boss bi dyan ko meron na baligya. Ay na baligya. Away? Why na do brahon mo ginayak sa Mar? Okay. Oo, no, kay para kabalo ka, kag tigi mo gid preparahan, no? Ang imo nga pagsugalaw sa bagong tuig. Ang palupok na secondary na action ma, pwede ka rin may ginaubra na sa nga, ano mo, nga mga gamit, ang iban, may pwede ka na kaldiro, no? Pwede ka na action mark turutot. Ganun ka, mahal man sa turutot, abi? Subo nga panahon, medyo, mahal. Tag 45, bilang gagmay. May tagod sinta, lagko. Pinakagamay, Pinakagamay, 45 nga daan subong. Mahal. Dapat obrahon mo, ang imo, dira nga ginapang preparar, gamit yung ita ka na kaldiro. Kasi hindi mo paglamit ng kaldiro, kay buling karong kuha mo na karoon. Buwas bantayan to ni Katie, nuevo buwas, balantag importante, may ginasalo-salo na kamuda bisang ginugragagmay, no, okay na siya. Ma-enjoy na action Mar ang bagong tuig. So, kinanglano na itong tanan, obdaray lang kikita buwas, no, tapos welcome ginaton. Basta hindi lang tayo magulan, kaya wala to, abla sa mga gabi, nagatulot-talite, kaya nag-aulan action Mar, no, dapat ginaton i-make sure, no, nga kita, no, kagatiga enjoy kita sa pagsugalaw sa bagong tuig aksyon na Marlon. Halo lang sa ito makaksyon, di maging agaw sa bagong tuig. Hindi maging agaw dara sa mga aksidente, mga insidente, delikado sa mga panahon, may sunog, gadaan, ganing nga nagluntad sa mga gabi ho. So dapat, halong gid. Ang ato na kagamitan, pagluto, buwas-buwas sa mga pagkaon, ang iban mahilig nagprito, gadaan ba sa bagong tuig, o kung anything, dara, no nga kaya may turn, mga litson, kagiban pa, dapat hindi nyo pagpabayaan darang inyong mga kalan, inyong mga oven, no, i-secure nyo ginina, no? May nakita ko din nga gin-post ni SB Koy Divulgado bala sa San Enrique Action Mar. Mayo ni nga balita, do mga 85% na sa San Enrique, balik na yung supplies ng kuryente. Good. Mayo na kayo sa San Enrique, may suga na sila buwas, maka-enjoy na sila tuwang ng bagong tuig. Ang Katipala, ito mo man, no? Maka-enjoy na sila, kay may mga areas, dito nga may suga na. Sa Cantonido, problemado, gito kay wala gito isang supplies ng kuryente, pasubong, pero gapo nakita to namon ng more power, bala? Iloilo na. More power, iya na ka, Iloilo? Si Iloilo na siya, Ato sila gapon sa Cantoni. Sila to, ato ba na tumba to sa poste to sang
kuryente, takso itong bahan, bilang taga-ileko, to ara sinigaran, to sila mo, boundary kinigaran sa binalbagan, kibot kami, artist kami to, aglababe, pagbailin, sa ilo, nagos ang poste, amo to pagtumba, nila mo matmagalin, amo nagsun makapon, ati kaluluoy, no, pwerte maning ilang hakbot para lang mabalik ang supplies ng kuryente diri sa may syudad sa probinsya sa Negros Occidental, Akson, Marlon. No? So para mo ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa pagkakausa sa mga kagabiyon, ang pinaka-nice ang palupok, kaya arala din sige-sige, dito dobo na buwas, ginasigawang ganun natin ba si buwas, gano'n kadlaw mo ginsunod ko sa Kogidman in terms ng pagbakal. O yan, production na ginutok doon sa may, San Sebastian, baligyan, prutas. Oh, Dumudamo pa yung mga private vehicle na kinarga diri mga prutas, San Sebastian. Baklanay, gano'n kinarton din ang baklanay ila San Sebastian? San Lacson? Sebastian yung Olympia, di ba? Oo. Ginin nila, doon main branch, so kung na mo gining supplier sa mga prutas, damo-damo ka ginutok diri nga mga private nga salakyan. So una namin man binegosyo para yung prutas kay makaginansya kagida sa lagko. Hindi saan ganay sa may ribso, no? Do damo-damo ka man ang tao nga naga-standby kag nagapamalaklon Akson, Marlon. No? Anyway, amo gina, basta bagong tuwig sa ako ginang tanan, kay do damo unod ang wallet kag ang ila nga bulsa, no? I-enjoy ang bagong tuig kay i-discuss natin mga ka-Akson. Live report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Akson, John Diaz, nga nagasaling sa tudahan ng mga ka-Akson sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Akson Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Ang report giradulong si Sakarwan sang T3 Bayo. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon. Na Marlon, Merry Christmas and a Happy New Year. Stay safe and good health always. Salamat, God bless. Thank you, Hil Javier. Rosayo Lozano II, good evening. Salamat, Gid. Si Ma'am Yvonne Boyser, good evening, Action Marlon. Advance Happy New Year. New Year's Eve 2022. God bless all. Dan sharing. Salamat. Elvira Gilogo, good evening, Action Marlon. Advance Happy New Year. Watching from Fermville, Panokoy. Thank you and God bless. Si Dilo Terio Acosta Gare, good evening, Action Marlon. Tani magsigana sa Payao Binalbagan. Monitor gid permit diri sa Lamisa Dam, Fairview, Quezon 5. Ima Alcuela Kelstrom, good evening, Merry Christmas and a prosperous New Year 2022. Greetings from Sweden. Livy Binyas, DNB na yon ang ulan, sir. Hehe. Dari kay nasa amon daloma, dari sa Bacolod. Nipis pa lang, turo talipti. Jonathan Pudding, totoo beya. Okay. Good evening, Action Marlon. Monitor kami dari sa Imo sa St. Peter Village, Barangay Tangob. Salamat, Sir Marlon. Dara sa may Porok St. Peter. Regards da, basta mga taga Barangay Tangob palangga ko na, no? Taga St. Peter, Barangay Tangob. Barangay sa Tangob da si totoo beya Jonathan. Si Jonathan Pudding. Okay. Jocelyn, good evening, Action Marlon. Arama si Desiree Plyda. Salamat sa 55 star nga ginsend. Jocelyn. Fernandez L. Eric, bayang gabi, Action Marlon, kag mga ka-action. Okay. Dara sa St. Peter, regards ko na Toto Jonathan, no? Sa mga ka-action tada sa St. Peter, dara sa may Barangay Tagob. Fernandez L. Eric, okay. Si Ma'am Vanessa Mayo, Happy New Year, Action Marlon. Send my regards to your CC, Maria Fe. I miss her. Watching from very cold and snowy Minnesota. Gin-message ko na to sa Ma'am Vanessa, no? Waya pagaling masin, no? Padala ko to sa mensahe angot sa ibo sa dingakwan, no? Ginhambalan ko to siya, no? Sa imo. Okay? Maria Fe Lubaton. Okay, good evening, Action Marlon. Gabonitor kami diri sa My City Village, Barangay Cabog. Vanessa Mayo, kiwi, apple, grapes, oranges, grapefruits. Ano nisa?
ngirin, plum, tomatoes, mangosteen, rambutan, lansones, nectarine, okay, rambutan gilin, rambutan, lansones, tabi, okay. Lista tadi para nga mga 12 ko niyo, rambutan, lansones, wow, namaya. Okay, Jemag Hamantok, approve, humble ya. Sige, okay, sige. Salamat kayo, salamat. Ay ba na, asti nila ka muna, kay pabalik na ton, ma-winner ta sa ato sa dingasap, kag mabalbal ta sa mga balita, nga dulong sa ato sa mga action reporters. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, battle royale. Definitely super battle royale. Palayo pa ba ito? Sus, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, inauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundog nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio salamat isa pagserbisyo. Balanse, patungod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Balik sa ato sa ring pagpangalagad las 10:44 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Bisan gabi naman nagtagtanay kwartabla. Sa Pamaskwa sa ARB. Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Naka-standby na nga ito sa ring winner, sa ring mga teleon. Bao, nagapulaw-pulaw man. Hello, mayong gabi. Yes, sir. Hello, good evening. Sino palihog? Si Vilma Boyero. Vilma Boyero. Yes, sir. Vilma Boyero. How old is Vilma? Kagataga din? Ari ko sa 17 ako, sir, sa January. Wow, 70. Barangay 35. Barangay 35, Bacolod City. Kamusta ang preparation ni Ma'am Vilma para sa pagsugalaw sa bagong tuig, boss? Okay na? Way pagid? Wala pagid, sir. Ate, sige ganda ka sang yung bakal sang pare-parar mo, no? Kung masabat ni mo nga ako sa nga simple lang gid nga pabangkot na Ma'am Vilma, no? Okay, sir. Ano gani na permi mabatian mo tagline sa Aksyon Radyo Bacolod? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Perfect! Ma'am Vilma Boyero, congratulations kag advance happy New Year. Totok lang permi sa Aksyon Radyo Bacolod. Ma'am Vilma, hulaton mo lang na ang text ng Aksyon Radio kay ipadala na pagi sa pira padala ang imo sininga 500 pesos. Thank you, congratulations. Salamat, kid. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. 47 minutos na kaliga sa tag ng alas sa Jess Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa sarang bahin, hibalaon ta na mga ka-aksyon ang sunod-sunod at sunod ng mga balita sa ato sa mga aksyon na unit reporters. Parang mga balanta, mga ka-aksyon kung anong sitwasyon dito sila sa nga area. Sa sarigad ng materion, aksyon na Roger Ragoteb sa Northern Negros, partikular sa Cadiz City. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon na Roger, advance happy New Year. Kamusta ang imo sa area? Mayong gabi, please come Yes, Aksyon Marlon, advance happy New Year man sa imo sa ato mga ka-aksyon. Sa subong Aksyon Marlon, wala kitang madugay, naghulaw ang ulan kasi inabaw ng ulan, Aksyon Marlon. Ulan na galida? Oo, muna nga lapot siya kani Aksyon Marlon ang amon, dire nga bago gilangin, sulusiding naton kagilabayan ba ang firecracker zone kung damo na tawo. Nga nagabakal Aksyon Marlon, kaya nasugilangaw naton ang nag-robing man bala nga Bureau of Fire, pinagiman sa kay Deputy Fire Marshal nga si Senior Fire Officer 1 bago na promote ni Raniel Basco. Kagasaro sa iya nga kung ang kapulisan niya magatutok man sa mga nagabelar sa pagbaligya sa mga illegal nga firecrackers nga ginadamili. Ang ilan naman concern sa Bureau of Fire Protection na mo i-action Marlon ang lantaw sa implementasyon sa ila sinig-implementar sa fire safety. Ila pinag-action Marlon kasi kung may kiyosko bala mo na nga siling ko nga ang may baral nga kabayan, gali kay hindi gali makasulod ang marubakal action Marlon mismo sa kiyosko itudlo. Iyalang ko na nung baklon niya kag iduhol lang siya action Marlon. So muna ang ginapahayag, ginahimo nga pamagi sa prevention ang posible makatatabo nga base bala kon may mangsasko naman bala nga magbutang sang sigarilyo sa mga palupok kag nali kon
sinigabong naman sa Marlon kung masukda lang isa lang palupok ba sinigabong tanan na. Pero mayo man kay ang amon diri nga firecracker zone da tabok taytay panibot yung tabok suba yes merkado nga kuning kaso gid man sa Marlon ang wala ta magdira pangayo hindi siya makahalit ya sa iban kundi kung malita ni man sa dati ang pareho man niya nga kisko nga nagbaligya man sa palupok kay tigid tumpok man sila mo. Layo sila sa Marlon sa bahin sang city proper kung tabok pa sila sa suba sining Hitalon River. Sa kapulisan, kang ilaman sinipagatutukan sa Marlon buwas iya sa pasapayag ni Police Lieutenant Colonel KDCR ang indiscriminate firing kasi labas pa man ang paminsaron at hindi siya natabo itong indiscriminate firing naging imo ng illegal discharge wala sang isa kabantay bukid nga putas kitang kabuhi sa itong isa katuig kag napulo ka bulan ng bata dire sa may sitio Aluyan. So tungod sinaga pangabay man ang kapulisan sa Marlon nga kunta ni mangin responsible lang bala sa pag gamit sang armas kag hindi gid ni pagpalukpon sa tion sang pagsugalaw sang New Year. Tao kay hindi gid man sa akin ang lanon nga siling ipalukpon abe nga para lang ate makapalupok sa armas sila hindi maibalaan kay daw kadismulado tungod man nga tinagalinupok man ang mga lubintador sa Marlon. So para matawhay ang ako diri area sa siyudad sa Cadiz ang mga purtasan diri sa Lubral at Kilid pero tingnan ang mga lugar sa una nga wala na diya may gabaligya karon mga purtasan na way labot sa harap pa sa may dalan sang World War II Veterans Street nga mo gid original nga prutasan asos perte kadamak sa Marlon bisan pas dala na Bilarde nga wala na diya may gabaligya sa prutasa subong may ara na nga pila ka mga tindahan sang prutas bangod man nga ti amo man ang trending kon magsugalaw sa New Year kay ang lan damo gid prutas ang imo sini nga puloy-an Action Marlon. Ang syudad sa Sagay gin-check pa naton te panayon lang ang Police Visibility Patrol kay matulotawhay man Action Marlon ang syudad sa Sagay buman ang syudad sa Escalante sunod sa kay Police Major Heljan Dispe na in place naman tanan-tanan as per instruction na nasang aton sini nga higher command sa bahin sa Nokpo ni Police Colonel Romeo Palge nga nagalin man sa regional command nga mga mando kung anong ila pagatutukan kang ila na bang bantay gidak sa Marlon hasta buwas iya pa kwan gini pa urok-urok kini pa utok-utok ang aton kapulisan sa pagbantay sang palibot Action Marlon. Kabay para wala sa mga tuwad incident na magkratabo man diri sa aton sini nga area of responsibility. Sa mga nga report, mga sitwasyon lamang sa Marlon samtang matawhay ang syudad sa Cadiz kag segundo distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Tinatamyaw talang sang Advance Happy New Year, Maskat Madeline Diaz, Mr. Jonathan Diaz, Magato to Jewel, kag Inday Iba Sangko. Direkta sa may syudad sa Cadiz aton sini nga mga ka-aksyon sa din man ikaw kamo sa Pinas lambuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Guto report sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Alas 10:53. Lumpatan ta sa Gilion, silawan tayo sigida ang natipo naman nga balita ni Action Nelson Patenio. Nagasakop sa unang distrito sa Negros Occidental, sa Toboso, sa Calatrava, sa San Carlos, Banwa, San Don Salvador, Benedicto. Kagapangasundan man dugay sa report ni Action Arlo Ticar sa 3rd District naman sa Negros Occidental. Unahon ta react sa aksyon na Arlo Tecar sa sanigid nga mga tinion. Aksyon Night Patrol Field Reports. Report ni Aksyon Arlo Tecar. Aksyon Arlo, mayong gabi, please come in. Pahayag sa ako ni Police Major Jigger Rino, ang Acting Chief of Police ang Talisay City Component Police Station na sa karon diri sa probinsya sang Negros Occidental
ang Talisay City Police Station amo ang may pinakamadamo nga mga force multiplier nga nakadeploy sa nagkalain-lain nga area sa syudad sang Talisay. Ang ining mga force multiplier action, Marlon, ang makitaan sang mga pumuluyo kag mabatyagan ng ila sini nga presensya nga nakamobilize sa oras nga may bagyo, disaster, pulong-pulong kag iban pa nga mga helikoton may angot sa pag-assister sa mga katapo sang kapulisan sa syudad sang Talisay. Si Acting City Chief of Police Jimeno ang nagdugang pa sa pagsaysay action, Marlon, nga ang local government unit sa syudad sang Talisay ang nag-alokar ini sing dugang pondo para sa 40 tanan ka mga civilian volunteer organization o kon CBOs nga sa karon aktibo nga nagatrabaho agod nga himun-an ang numero sa mga kapulisan nga kulang kaayo para mabantayan ang bugos nga mga pumuluyo sa syudad sang Talisay. Si Police Major Jimeno Action Mar ang nagpasalamat sang dako sa padayon nga ginahatag nga suporta sang local government unit sa syudad sang Talisay pinaagi sa pagpamuno ni Mayor Neil Lizares diin sang tinalikdan gidlang ang nagdonar ini sang dugang nga 4 ka mga bag-o nga mga patrol cars para mahatag sa mga pumuluyo ang handom sang gobyerno lokal nga ginatawag guwapo nga serbisyo. Sa karon may ara 15 tanan ka mga patrol cars ang Talisay City Component Police Station agod nga gilayon madasig ang ila pagresponder sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan sang bulig. Sa katapusan action ginatamyaw naton sang advance Happy New Year ang aton sini mga katapos ang kapulisan, especially sa kay Police Major Jigger Jimeno sang Talisay PNP, Police Lieutenant Colonel Robert Pitate sang Silay PNP, Police Captain Eric Doronila sang Ibi Magaluna Municipal Police Station nga nagasaulog karon sa iya kaadlawan, kag subong man Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpos sang Victoria City Police Station, kag ang katapusan si Police Captain Ginic Bermudez ang Manapla Municipal Police Station. Direkta sa aton sininamtangan, this is Action Arlotica reporting mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, lubuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action! Night Patrol! Field Report! Salamat Action Arlo Tecar. Tilawanta ang ato siring patrol na. Sa balita ango sa siring sunog nga nagaluntad sa sunod sa SM Mall. Mayara sa official statement man ang SM naging pagwa sa mga gabi. Lasa ining again report mga ka-action by bust operations naman. Dari sa may Bacolod City. Action! Night Patrol! Field Reports! Balik report ni Action Jan Action Jan sa balik report please come in. Kumpirmado ang action ang nagluntag nga sunog sinigid ang mga gabi dira sa sulod mismo sang isa ka kalan-an sa sulod man sang SM City Bacolod sa reclamation area kung sariin ang exhaust ang ginaligar nga lamon la sang kalayo gindakop guraksyon mamuto nga nag-ibwal ang kalayo dira samtang nga may nagakaon kusulod sining kalan-an ang malingin tawag nga samgyop masarap action isa ka Korean grill nga ara dira mismo sa SM North Wing. Sa initial nga report nga ato natuwag ikan sa Bureau of Fire Protection Bacolod, nagsugod ang kalayo la 7:15 ang tagmasang gabi, dasig naman ni Action Mar na fire out mga 7:29 na dugay-dugayan sila sa spotting operation kay medyo kitid ang lugar. Ang sinig operator L ining sunod sang kalan-an and di pa nila ma-identify kung sa ligid nga parte nagsugod Action Marlong kaya nagkinaran-kara na may isa ka cruise ang kalan-an nga natilasan siya nga kamot do may mga minor burn pero tinalapatan naman sa kaigo nga pagbulong. Initially pala ang mga 2K digtong worth ang damage kaya ulagid man natupok sang kalayong bilog dira nga kalan-an o galing kiti perti lagi napok sang aso ilabi na nga air condition pangadaan ang sulod sang mall. Nagpagwala sa statement ng SM City Bacolod ginaligar nga magkabiglamay ni isolated case ang natabo nga sunog kag ang operation niya sang mall nagapadayon sa hapon Action Marlon.
Bago lang action mar natapos ang bypass pero hindi dito sa una naton nga area nga gina-identify. Dili na magtaya sa may Libertad Public Market, dili may annex building. Actually, so sa Kopinisa nga puro Camille, barangay 40 sa Radsang Bacoor dito sa Iodakpan, ini si Fritz Valles, 43 anyos, isa ka barker, ini siya sa may Libertad Lag, pasaka, pasero. Kailan kita, according to Police Major Leo Estopa, ang station commander sa station number 8, nagasunod sideline sa pagbabaligya sa illegal nga droga, layo, panigaling ginakuhaan niya sa illegal nga droga, kay from Libertad o dito palikunog pamulya, action march area, sang barangay 2, 3 man sa may syudad sa Bacolod para lamang magkuha sang supply sang ginasuspect sa Shabu. Na-recover diri sa bypass operation ang isa ka heat shield. Actually, mga anon sana mga sanitary mga heat shield transparent plastic sachet sang ginasuspect sa Shabu yung berbanta na kabug atang 2.5 gramos 2.5 grams action mark nga may estimated value nga nagalabot naman sa 7,000 ka pesos, so 17,000 pesos. Nakuha diri ining presidente pesos nga bypass money, may 540 pagid nga proceeds nga ginapatiyan benta sa pagbaligya sa illegal nga droga, isa diri ka action mark disposable lighter nga nakasusyon sining subject sang bypass operation. Sa karon nangyari dira preso sa custodial facility sang station number 6 para sa nagkikiguman nga disposition. Report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa tatanan nga mga ka-aksyon sa hinkaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Sige, gaanta lang isang hustisya ang mga nagpadala dugang hawa. Sang ila sa ning mensahe para nga matapos-tapos ta, okay? Sige, Jimag Hamantok, thank you. Good evening. From Cadiz City, Jacqueline Marino, Happy New Year. From Maynila, Balot Tundo, Vanessa Mayo Hambalya, Round Shapes Attract Money. Homalumina, good evening. Rosie Punsalan Agramon, mayong gabi sir from Quezon City. Jolie Lavado, mayong gabi, thank you. Milail Oligo, Bani Cafe, Barangay Tangob, salamat gid. Hill Javier, Shane Anthony, Asabalo watching live New Jersey, God bless and thank you. 2 minutos na kaligid sa tak ng alas 11, Action Radio Philippine Standard Time. Action, Night Patrol! Pagi sa ring ambahanon, kiss me goodbye. Magatakop temporaryong Action Night Patrol, magabalik kinibuas sa special coverage sa Action Radio Bacolod sa Anyo Nuevo. Ang pagtakop sa tuig 2021. Mag-cover live ang Action Radio Bacolod sa mga hitabo. Inyo makaupod buwas dariya sa Action John Diaz. Kagupod man katuwang ang nagkalain-lain ng mga Action Unit reporters. Ibati ay ta, nasontuig. Nasontuig na. Magahibati ay kita. Sa kalang sang regular nga Anchorman Action Eric Magbanwa at sa nga News Center, Action John Dale Salazar. Mga Action reporters natin, Action Roger Gotib, Action Arlo Ticar. Sa Patrol, Action John Diaz, Action Nixon Tahom. There is a technical control, Action Oliver Pason with IT expert. Action Christian James Binares. Ako naman, Action Marlon Henovoya. Happy New Year! Mga ka-aksyon din kaban sa Pinas, labuton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,